Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Mayungaga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga daw Lunes na kita Oktubre 3 tuig 2022. Hotline. Nauna kita hang Lunes sa ikanapulo na nga bulan. Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati sa kanginan nga naga-monitor na karon nga morning. No, kutob malabutan sa aton broadcast diriya sa bilog nga Rion 6 nga nagatutok na no halin dira sa area sang Guimaras sa Iloilo province and city dira sa Panay area. Kumusta ka mo? No, mga suki namon nga matag palmati lang ko ina ang mga taga Negros Oriental nga malabutan sa aton broadcast ang aton gid nga pag-abi-abi sa inyo tanan-tanan. Hotline. Magluwasin na ang aton man magka-aksyon nga naga-monitor na via online. No, paagi sa YouTube kag subong man sa Facebook. O, kumusta ka mo? Kabay pa mayad lang inyo sitwasyon. Mga Ilonggo nga mga OFW nga nagatutok na karon nga morning. Salamat gid sa inyo sining padayon nga pagsakdag. Ang nami pagid no. Magluwas nga naga-monitor nga nagatutok kamo karon iya nga aga nami pagid kon inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Hotline. Amo nang nami no kon i-share kag i-like ninyo para damo pagid kita ang maserbisyuhan kag malabutan diri sa aton sining presentation. No, Lunes kita sa nasiling ko na ang good news kay tibuas mayara sang ipatuman nga rollback sa presyo sa petroleum products no. Siguro laton talang na ang final gid advisory either ipagwa sining nga hapon kun pilagid no ang pagnubo sa petroleum products. Manamuning adlaw nga Martes nga ginakulbaan kita mo. Kada adlaw nga Martes sa tag sa kabulan duwala na kabagay mataas siya kung manubo no sa presyo sang petroleum products. Hotline. Kung magnubo ti kurisong gid kita no dako gid nga kuan problema kapin pagid sa transport sector ang mga nagabiyahe kay apektado ang income nila kung maibanan pa kung malabayan no sining oil price hike. Pero kung amuning balita nga may ara adjustment at least ulo-umpawan galing kati gamay man lang ni posible. Ang problema lang galing diri sa aton sa Pilipinas kay kun may rollback daw limitado pero kung magpatigayon sang price increase sa petroleum products daw nagapi na gusto. Hotline. Tiway galing control ang gobyerno because of the oil deregulation law. Naway ni siyang pagkontrol ang gobyerno, pagusto ang mga oil companies, ti samtang nga nagasigi man ang ilinaway gira sa tungasang Ukraine kag Russia, ti apektado pagid pati na ang mga gina-import naton nga mga produkto. Hotline. But nevertheless, pasalamat sumumbo dumayo ang pitik sang mga vendors. After nga ari nakita ho sa ikatatlo na nga daw umpisang nagsugod ang Mascara Festival diri sa Bacolod City. Hotline. Damo gid ang nasadyahan kag daw kahidlaw gid sang tawo nga magwa bangod sa Mascara festivity, no? Ang ibanti medyo puraot ang pangabuhi pero kung makalagaw-lagaw ko pod sang pamilya mo, at least maulo-umpawan ka samtang nga naga-enjoy ang imo pamilya upod sa imo no nga nagalibot-libot sa pila ka mga venue sang Mascara Festival. Hotline. And speaking about the Mascara Festival,
Of course, ang mga balantayan naton amoning balita nagligad ko ni gin-interview man naton sa Action Hotline ang spokesperson sang pulis, pero that time why pa sila information why pa mag-confirm. Pero expected gid man nga may ara sang matabo nga signal jamming, pag-jam sang signal sang mga communications, especially sa highlight nga gina-expect nga magkadto diri sa Bacolod no less than President BBM, no? Maabot siya sa Bacolod Sang nagligad nga press con ni Mayor Albi, ang hambal niya more or less mga 23, no? Or either tol temprano dira, pero mas una nga maabot diri sa aton sa Bacolod ang First Lady kag ang mga kabataan nga magabisita man. Nga ang gintandog na to ng signal jam kay tiari ho sa mga gusto maglalagaw diri abi kuan gid ha, medyo halong gid kamo, especially kung maglibot-libot sa venue sa highlight sa maskara kay sina nga mga lugar bisan may dala ka nga communication kung wala signal ka magtalang ka sa imo grupo at yamo nang dako nga problema kung di ka mo magkilita ay ti medyo kuan lang, no? Medyo halong gid sa tion na sang pagpatuman sang signal jam nga gin-approve na sang NTC. Antes ko malipat, may 86 kadlaw na lang ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko, kag 93 kadlaw ang nabilin naman sa tuig 2022. Nagligad to daw pag-umpisa siling mo ber month, lipay-lipay ang tanan, pero sumungod o kadasig lang. Oktubre na kita. Ti kumusta? Mabatyagan nyo na ginman ang espiritu sang Pasko. Naga-amat-amat na ginman ulo alimantar pangabuhi ta after sa sining ber month. Ang October month or month of October, ti amo ni gina-consider as Oktoberfest. No? Damo mga fiesta laban tungging tihalong gid no kay kadamo mga aksidente nga nagluluntad, hindi gid malikawan nga halos kada adlaw may ara sang report nga nagaka-aksidente sa dalanon kapin pagid ang mga nagasakay sa motorsiklo, no? Kinahanglan kung magbiyahe kamo halong gid no sa tanan nga oras kay bisan nagahalong ka gani kung kaisa, kung may haras-haras kaya masugata dati laban kagid sa disgrasya. Aksyon at tayhupon checking in diri sa Lunes naton nga presentation until 9:30 in the morning. Diri sa aton sining nga pangalagad. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Anong mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? No, i-check ta ni karon ho kung malabot ang pamilya kay may lapsag balang nga napatay da sa Kabankalan nga daw ginareklamo sa pamilya do may ara sila sang hindi maintindihan kung nga ang natabo nga kuno pagsik ang bata, pero sang uli ti pagwa sang lapsag and then sang uli higulpiada lang do nag lain ang iya sini nga sitwasyon kag ang masubo kay ti napatay, no? I-check ta lang kung lano diri ang formal nga reklamo, may ara bala planong pamilya nga magpangayos ang bulig kapin pagid sa pila ka mga opisyales ta. Ano pagid? I-check taman kay sumungad daw by the way kung sa national ambasihan mo yati ang implementation sang increase sa plitihan, no? Mag-aumpisa na according sa DOTR October 3. Subonging adlaw ko ng tawon mo. Pero do ari i-check ta ni karon sa LTFRB Region 6 kung bala indeed may ara na sila sang gin-approve, may mga nakakuha na sang fair matrix. Kaya mo lang importante nga may fair matrix mo. Hindi pwede nga mapatuman ka imo iya base lang sa nagwa nga balita nga waay ka sang ginapagkit sa likod sang salakyan mo ay dira bala sang fair matrix nga naghalin sa office sang LTFRB diri sa Region 6. Hibaloon tay na karon kun bala may ara na sang na-process sila, no? Kay hindi lang ni PUJ nga modernize, hindi lang kay
traditional jeepney, dala diring taxi kag mga buses. The last time nga nag-check kita sa Balacar Transit Incorporated, ang ambal diri, sang ila nagaserving nga spokesperson, tiway pa man sila nakabaton, no? Kag kung may aragin man iproseso sila nga Permitrix, amo pa lang ila tingwaan nga makuha. Pila ang balayran sa Permitrix, how? O i-check na karon na sa taga LTFRB kung anong latest sining nga advisory. Ang sa taxi, instead nga 40 pesos ang imo sining nga flag down nga balayran, mahimo na siya nga 45. Basta may Permitrix na pagpungko mo pa lang, ang balayran mo sina 45 pesos na. Amo nang rason kung nga ang iban, mas prefer nga sakyan nila na lang, kapin pa kun ang distansya, hindi ginman malayo, amo ning mga e-trike ko. Galing kiti ang natabuan lang ang e-trike, sumong ginapangdakop diri sa bitaw, no? Ginapatuman gid ang mga ordinansa nga hindi sila dapat maglabay sa mga mayor nga madalanon bangod ginadumilian. Amo nang reason kung nga ang may operation not only ang mga e-trike that includes sa mga salakyan o sa mga tricycle. Munang hibaloon nato ng mga latest update karon kag advisory gikan sa LTFRB diri sa Rion size para may baluan tagid ang detalye kag panugyan diri sa pamunuan sang LTFRB. Amo na sa upar ang pilang kamadalag ko ang mabalita nga aton tutukan karon iya nga agad diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline October 3, 2022 nga presentation. Pero unahon ko lang niya nayo para nga makaligwa kita gilayon sa second part sa aton na programa. No, i-try naton o kunting anta nga matalakay ta ining parte sa kamankalan tong sa lapsag kag sa LTFRB. Pero unahon ko si Action Alvin kay may balita mo niho. May biktima sang pagpanglutang dira sa Calatrava. Ting isa ni Yatap, ang isa Pilason, no? Motorcycle riding suspect, in short, riding in tandem na naman ang ginatudlo nga responsable sa sining krimen. Ano balang motibo sini? No, ibaloon tayo na sa report ni Action Alvin Grava sa patrol. Kay ining insidente, pamatyagan ko subong may ganing bakulod, nakapahuway kita, no? Naobserbahan niyo? Singuna, ya kada simana nagayambi, nagahibi ang bakulod kon ang timpo do nagakuan mo, daw nagahibi, balaya kun kada simana, way sa nagkatumba kag ginatiro diri sa bakulod, sumong mayo kay nagtulutawhay, o do nagrelax, daway nakita sa mabatian nga gulpiada lang, singuna ko lang sa patrol ka nga duty, sa mga radio station, kung duty ka sa patrol, ginakulbaan ka na ginakibang ka, kag singuna, remember, ang mga pagtira sang riding in tandem suspects, kalabanan dulom o gabi. Pero sang ulihi, man nagkakalnabo di sa bakulod, bisan na nagatagiti, piyang init, may ginapang tiro ding riding or motorcycle riding suspect. Pero outside Bacolod, kita anay nga balita. Ano bala ang madalom nga motibo sa krimen? Sinong responsable nga naghimo sinikag sinong biktima? Nano ni man nga ang ginpangtiro ginini sila kag isa ang napuruhan nga patay. Let's have Action Alvin Grava sa sining report direkta sa iya follow-up dito sa Banwasang Calatrava. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na at patay inig nga 45 anyos nga lalaki samtang Pilason man ang upod sini matapos nga ginluthang sining motorcycle riding suspect dito sa Sitio Tisoy, Barangay Kalampisawan, Banwasang Calatrava. Ang biktima aksyon na Art ining napatay ging kilala kay Elmer Cueva, residente ni siya sa Barangay Alimango sa syudad sang Escalante, samtang napilasan man ang upod sini nga si Gerald Bulanon, 35 anyos, nagapuyo man sa Sitio Martin, Hacienda Fe sa amuman gihapon Action Art nga syudad.
Now, sa initial drilling, pangusisa ni Police Major Lumiain Lidawan, ang Chief of Police ng Calatrava Municipal Police Station, nag-angkasanay ni Action Art ining mga biktima, sakay sa ila sining motorsiklo. Halin ni sila sa Ilaya o kung barangay Ilaya, pero pag abot sa lugar mismo sang insidente dito sa Sitio Tisoy, kay ang Sitio Tisoy sunod diri kay Lidawan Action na Art, medyo jutay ang panimalay kag natabuan pagid nga malayo sa mga panimalay ang ining lugar sang insidente sa diin ining biktima ginluthang diin ang napuruhan diri Action na Art ining si Cueva kay ang igo sini sa iya sini nga dughan nga gintunaan sang iya sini nga kamatayon, while ang upod diri si Bulanon nakaangkon sa pilas na walang bahin sang iya sini nga braso kag gilayon nga ginadala sa Calatrava Hospital kada ginabulong dito Action Art. Pero as to tong pamangkot mo, kung bala ano gid bala ang motibo sa pagpatay, hindi pa so far karon ma-established sang mga kapulisan sa Calatrava Municipal Police Station diin kay ang mga biktima granting taga syudad sang Escalante nagpangayaw lamang kay ang biktima diri ang napatay Action na Art gabaligya bala ni siya sang kuan ni siya screen ay hindi anang screen na sang TV bala Action na Art, screen protector. Screen protector. Kag Kung ang cellphone may cellphone na protector, ang sa TV may haraman. Oo, ang sa TV may araman. Kag ang isa pa diri nga ginabaligya kundi ini parabolic style bala sang sa para maayo si sang cable network abi para nami ang reception mo sang channel do mo na. Oo, amo na ang iya sini nga ginabaligya, while ang iya sini nga upod atong natiruhan sa braso isa man ka electrician Action na Art. So buting ganon, may mga customer sila sa lugar, pero kay gumuga baligya kag naga-repair man sa TV, dito gid sila nagpangayaw Action Art sa area naman sa Calatrava. Okay, so bali nagkadto sila to para may sa transaction nila more or less do mo na ang pag-intindik pulis. Oo, yes, Action na Okay. Art. Kay una best hindi man nila kilala personal ining duha, although may identity sila, pero as to the suspect, motorcycle riding suspect, unidentified sa gihapon Action na Art, kay plano man nila balikan ang lugar sang insidente. Number 1 diri, base bala makabulig man sa ila kung may ara na CCTV sa lugar, pero i-check lang nila Action Art kag base man makakuha man sila sang dugang pagid nga impormasyon as to naman sa identity sining suspect Action na Art. Ari ang pahayaga ni Police Major Lumiain Lidawan. Sa ngayon po sir, ongoing pa rin po yung investigation natin and i-establish pa po natin yung motive regarding dito sa incident. Kasi ang mga victim is hindi po taga dito, taga Escalante po sila sir. Ano po ba yung nangyari po sa dalawang ito? Bakit po ba sila binaril? Yun pa yung inaalam natin sir, kasi ang supposedly napunta sila dito para ang trabaho kasi ng mga to is yung victim one natin is electrician, nag-ayos ng mga TV, ganun. Tapos itong victim to, nagbibenta ng screen protector, then nag-i-install yung signal na satellite. Nagkataon na may customer sila doon sa barangay Ilaya, so going sila doon, then sinundan ng dalawang riding in tandem po sir. Ito pong riding in tandem po, na-identify na po ba sa ngayon sir? Wala pong identity ng mga to sir. Yun pa yung ongoing investigation po natin. Ito po bang mga biktima nung binaril nakatakbo pa po ba ito o nakingi po ba ng tulong sir? Opo, yung isa po nakatakbo kaya nakaligtas po sa incident. Yung isa, active yung tama, kaya yun nga po, namatay din po dun sa area. Itong victim 1 na si Gerald Abulanon, sa kamay po yung tama. Itong victim 2 po si Elmer Cueva. Patay on the spot po ba ito? Opo.
Ano po bang mga nakuha sa lugar ng insidente po? Yun pa yung isang problema natin po, sir, kasi walang recovery. Possible na ginamit na baril is caliber 38 or Magnum 357. Walang pong kasyon na naiwan po eh. Action art ang kabayan ginabang sa pahayaga diri ni Major Lidawan Action Art. Grabe, no? Tiyamakon mo na palang buhian mo ni, kaya lakat ka to, mangita ka transaksyon, no? I think siguro may madalom giga motibo eh. Yes, Action Art amo pa na ang isa sa mga bagay. Di ba galing ginamit sa ma-establish ang mga authorities kung ano? Oo. Hindi pa ma-establish ang Action Art sang mga kapulisan kay ti sunod kay Lidawan pangayaw ining mga victim kay ang ila lang man plano Action Art kay electrician. Kaduha ga baligya sang parabolic balang sining ginasay para sa mga mangin maayo Cable ang network. reception, o Sang isa ka sang cable network. Mhm. Oo. Para mas maingin maayo man ang reception kung tanin sa TV, awat pa man kay kombinasyon sining nga duha Action Art. But anyway, base karon makakuha pagid kita sa Okay. pinaka-latest update number 1 diri sa pagkilala sa suspect, ikaduha ang motibo mismo Action Art sa pagpatay diri sa biktima Action Art. Te, congratulations, Imo. Oo, i-check ko ni because I am one of the Hindi lang papanugin. Why kung gani ginmulo kung ano to. Ikaw to galing isa sa mga taga-Negros na nagdaog to sa 433 nga mga winners ang luto. makon mo na yang ato nga una mo tapos kami tagtunga na lang kami sa milyon sini. Pero halong ka kay kapamati si Marisunya ba si sukton niya kang abi lao mi blatuo daw. Baka pati si Marisunya kang mga parinti tato sa kalubang kag sa ilog to masiling tawgin no si Axon Alvin kay isa gali siya sang nagdaog to sa luto. Oo, pero hindi na milyones kundi thousands lang. Tipila nga na 433. Dako man tungin daog nila pero tulungaon nyo to mo. Oo, makon mo nang Ano ganing tawag siya na termino sina? ambot lang ko anong term maayo nga term diri Action Art man. Kay basta mo na tulungaon yun na mo. Yes, Action Art ari na kami gani diri. Dividendo lang tawag sila kung sa mga kuan mo. Oo. Pati dividendo. Singuna, batian ko na sa mga hialay niya, dividendo ang winner. Oo. Maghambal yang anong butsing ano sa dividendo tito. Tunga-tunga eh. Tunga-tunga lang Tunga-tunga. gini. Ginatunga Oo. nyo lang. Yes, Action Art ari bago lang kami kaabot diri man sa area. Try tabi kay Oo, kay kay... lugar sang building ning Rafael Salas Memorial ano ni live. Basilain ang katuan nyo? Amo ni ang opisina sang una bala sang PCSO. Ay sus, ate sige, Oo. check lang da. Naku, basi Check makambal man sila da kunano ah. Roger on that Action Art kay base ma-explain man nila no. Kay tumalagsahon makon mo na yang daog no 433. Ang isa iban gani mahambal tunga duha ang nagdaog, tatlo ang nagdaog. Pero iniya 433 ang nagdaog. Tiway man kataga hambal na galagati makuno no less than the former Senate President kag top notcher sa exam o bar exam si Senator Coco Pimentel mismo naman ko sila no tabo nga mo ni man Gani man kag gusto ya kuno ibaluono si Saon ni kun lucky pick tong mga nagdalaog. isa pa na kung baga lucky pick or ano pagid. But sa dasun kaya na lang ita lucky pick. Pero ikaw, ano ikaw, paano to galing nga duhay magdaog kay duhay magtaya permi? Amo gani na ang tupad ko lang. Ako kung isa nagkakadala ka mo. Ay gani man. Kita mo ang nagakapin pa kung maglabot na tag 400 million ang premyo? Oo. Katue bala sa mga kwan? Katue bala sa mga inang patayan? Kay purtik damo kakaladto mo? Oo. Ay isa pa na Action Art, no? Galinyaya manugtaya, kung muna. Temakon mo na iyang malabot sa tunga sa bilyon, 500,000. May nagligat to 600 million rather. Nagligat to kunti, gapi laman ang mga manugtaya sa loto. Timingan pagidya Action Art, no? Pero klaro, unta nga ikaw yung magdaog, ginlawog talang to kay basi karon tuon ba naging ring ang telepono mo bla? Ay nautod siya? Ang amon to ya kwan lang to
hindi tutuon nga nagdaog si Action Alvin kag isa sa mga taga Negros nga nagdaog kay karon basi bala kon obra ni siya karon kulit ni Marisunya singa din natong dinagan mo san umukwaon to. Oh, why siya magdaog? Kuan lang galing gina-check ka daw kung bala ang PCSO maka may mambal man partis ni kay tiyamakon mo nga ini nga balita halos sa bilog nga Pilipinas subong mo ning istoryahan man mo timakon mo isa sa mga gusto luyag mag clarify sining result kag gusto magpangayo sang opinion sa mga statistician kag kuan kag mga mathematician isa sa mga mathematician na tanda na kilala ko siya Action Alvin 1 plus 1 equals 3 Amo. 1 plus 1 equals 3 basta sulod lang li sa bulsaya. Ay, gani man. Ay, pwerte. Sigurado na. But anyway, Action na Art, basin tingala sila nga si Alvin ang daog, hindi. Hindi, lahog lang to kay Tagataya mo. Marisunya, lahog lang to basi karon Oo. konsukton mo si Pare Alvin ha. Siguro ang piloto ko, Tiho. Pio sa Basi nagdaog pa lang ni piloto ko. Ano pa na? bahay na kay ipoy mo lang na mo. Oo, gani man. Pero kung kisang pustaya ka ang iya kuno taya kisa kalabot matag 300 bro. Panginjadi pa. Kung may balik o kung wala. Kung Ay, makakuha pwerte. natin, kasi balik kawat pa man. Tiyo amakon mo Action Alvin damo man ang nagapalaberde bala kung balukati laterini kung kaisa basi kung dibinason sa Amerika gani damo magapusta to may mga Pinoy man to kani dalaog sa laterito mo. Gani man, actually, maghambal kita mga numbers game. This is the game of luck mo. Buti ganun, kung maswertihan ng imo numero, kunti, salamat. May grasya. Kung di ka kadaog, kagdako ang imo nga pierde, ate amo ang disgrasya man. No? May hara gani sining double digit nga gapusta nga ang isa ka dibinason niya sa bilog nga tuig nga pusta kan nalabayan gid man nakadaog man. Nalabayan lang, pero magambal ba? Way pagod ko ka... Nakadaog man siya galing kay Rambol. Ako pa kita. Sila nga baw nakadaog man ko pero Rambol pa. Hindi pa gani Ram- kisili nga katunga sa ngin pusta ko kadadlaw ba? Gani man. Pero kung matimingan kong tani, ate mayad. Wow, perte. Anyway, Action na Art, i-try tani karon kay basi makahatag explanation, no? Ang basi kung pamuluan maka-comment sila ti Mayo man kundi sila yakag dito sa Manila ang ipa-interview nila ti White May mo da. Roger and that Action na Art. Te musta ang palibot sang Bacolod paglibot mo? Ang nalabayan namon Action na Art ang Bacolod area sang Bacolod City Public Plaza along downtown area bukas na ang mga dalanon unlike hapon takna sa mga alas 2 pasado Action na Art at sa alas 3 na amat-amat nila sarado butangan ba na sa mga baral pero this time possible na ang pila ka mga dalanon sa palibot sang Bacolod City Public Plaza especially if you are passing through sa area sang dalan sang San Juan, dalan sang Gatuslao, maalabay ka sa Gonzaga, kagang Rizal, kay wala na sang baral. Pero basi dugay-dugay, o kung karon Sapon na, kay sapon ang schedule, hindi dugay-dugay, kundi sapon pa na. Yes, Action na Art. No? So far, maro tawhay man ang pila ka mga dalanon pa. Kilala mo si Inday Jess Gualdrapa? Jess Gualdrapa, taga Kalubang Ina. Taga dito ini sa aton iya kayo ga monitor sila niya kila asos regard sa kuy ka Alvin. Ngay maadyo kay Maadyo ra kay monitor mga ka. taga Kawadyan dira, mga taga Bukana, taga Isyo, taga Girungan. Oo, salamat kay ipadayjon lang ang pagpamati kunti mayad. Oo. Ya maadyo pa si ka Alvin kay talagsa ra ga posta nagdaog pa. Kung nakadaog o galing kay Lain siya na wala- karon kung lain siya na kung sige ra panawag karimo kag magpangayo sa kwan. kag magambal yang ito hindi nang ako niya barato da ipadala na lang. Muambay ba lang kasi baw ining taga Ilognon ni daigid mang hatag sang iyang dinagan. Gani man kay mabudlay kay kabalo ikaw kadako dagit sang ako niya nga pusta. Ang lain lang kay ti nakadaogid man ay abaw masyado gid kagamay.
Pagkatapos, madiskubrihan niya, oh, hoy, ining tigwing na, tuon pa. Ay, perte. Mga taga-giyungan taga-gilungan, Blas Kawayan. Ginakuan ko lang na kay kabalo ka, ay nanamian ko na mamati, sa mga kasimanwa ko bla magalambal sang, ina may mga tunog, bla. Ay, oo. Nagkabalo ka aksyon na art, malingaw ka bala magpamati kapin pagit sa Kabangkalan, kagkung sa banwasang ilog. Magkari kita sa banwasang ilog, kag magkisay. Kisay kita. Kisay, ha? Hindi pagliwatang inyo nga kisi-kisi festival. Mabatian ka gani siyang inyo mayor dira, sos. Abotrahan kung day ka maisugan. Oh, ilang gali kay mamangko tayo ba sino ina nga pudya, sino niya si Ka Albina. Siya si Ka Alvin, day man na taga ilog nga kwan. Oo, daw maambal mo nga daw, hindi man na yan taga-ilog, kanisip pa daw pangayaw man na nina. Sige, taga-kwan man nina, Tagalog man si Ka Alvin. Amo. Sige na. Report ng Patrol Initiation, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkolon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Alvin Grabang first part sa mga late tuners sa mutong update no sa report ni Aksyon Alvin nga may gintero patay nagasakay man sa motorsiklo dasod ang nagtiro sila riding in tandem man o kundi motorcycle riding suspect. Why pasubong sang ideya ang pulis kung ano ginamadalom nga motibo sa krimen. Pero ti magamuna bla. By the way, nagligad di gali sa Bakulo do, may ginulda pang gani di. Nga delivery van, no? Delivery panel. Pero ti sumong no. Amo ni kapigado pa agyapon sang tao. Daw believe you me, bisan ari na kita, no? Bisan ari lang kita, ari na kita sa bare month, pigado gid iya ang tao no. Si Inday Vanji aniyo lang ning hindi pigado mo. Hotline. Timay nga agad na Inday Vanji, naga-monitor siya. Salamat gida kag kay Madam Karin Tahan Langit. No, good morning man kay amigo nato na, no, kay Tuto Eddie Lumugdang, no, kag mga members sang Bacolod Eagles Club. May nga agad na sa inyo. Thank you very much for listening karon nga aga. Sundon ta niya. Pagbalik ta karon, more updates and more issues nga aton pagadalon. Alas 8:40 na. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May gimpamangkot pagi daw. Kakabudlagid kun online. Mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos only. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self.
biskan pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga magbulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan
Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning kay Yvette Enriquez. May agaman kay Ana Sinoro, Alin Louis Himotea. Salamat na sa inyo ha. Parinuel Zambales kag si Choy Rizal kuno kag gwardya sang Fiesta Homes. Gamonitor man, thank you gid si Vina Valencia. Morning man, ara man gamonitor si Ray Valenzuela, nung Ray may aga kag si Bing Nasis Valencia, no? Kay Ray Val halin iniya. Ginatamyaw yaman. Thank you gid ha. Si Tradok Ags, morning, Jirel Gadudo, kag Ray Flores, Baryuga. Boni Shaika, no? Morning, or Shikes. May ngagaman drasimo, ha? Thank you for listening. Hotline! Christine Mimis, Rick Viajenzo, or Viajino. O, sige. Ara si Jovi Monares man, no? Marjorie Villarmino, Red Battle. Ara man si Cynthia Piñas, Albert Guzon, Cynthia Piñas sa Barangay Kamalandaan, Kawayan. Sa Nara. May gagada. Niya halos bilog nga baryo di. Wow, thank you gid sa inyo da. May gid nga pagmonitor ha. Marina Oliverio kag Roderick Moncada, Christine Grace Ramos Trujillo, Remy Marquino. Good morning man. Hotline! Impunto alas 9 na, nagingagaw si Junel Halyorina. Monitor siya kuno live sa Isabela. Thank you, Gid. Ario, gusto ko ni baluon sa taga LTO. Kay kabalo ka, kundi during the pandemic, may mga measures ang ginihimo ang LTO, especially on the examination or the conduct of examination para sa mga nagakuha sa lisensya no, sa LTO. Pero gusto ko'y baluon kung kay may mga pagkambyo, kung may mga changes ng patuman. Actually, kahapon pa nga may nagapinanawag sa akon, siling ko dali lang kay waigi ko ideyas na. I-check ko lang abi sa taga LTO. Ang sa LTFRB, do waigi kasabat si Director Osmeña as ang ginapamangkot nila sa Fair Matrix kung available na bala. Kag kung bala makasugod man diri sa ato ng plitihan, that is another thing and a separate issue. Pero ariyo, hibaloon ta anay kay mangayo lang kubulig, kabalukati isang didto ni siya na-assign si Mamaylan, dalayan ning licensing, dalayan man ang sa registration mo, di may ideya gini siya sa mga possible changes. Kay diri sa Bacolod, ang in charge siya kung pag-uyat sang parte sa licensing, ti si Ma'am Susan Guara mo ng head. Now, pero makikuha lang kita siya, mangunseho kita siya, kung ano ginman kung ining changes, nano ang mga pagbag-o dring expectaron naton. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone is Sir Renato Novero, ang
head sa LTO Bacolod. Sir Nats, kumusta ka na? May ngaga sa imo, sir? Actually, may agad kag sa tanan nga nagpalawati sa ato na yung agad. Salamat ni sa time. Siling ko ba, hidlaw na ko si imo, lugay na ginto ay kita ay? Amugid, mga pita one time Hindi, sir, nagtawagin ko sa imo, kay gusto ko gidla ibaloon kay do may ara mga changes pagkambyo. Parte naman sa processing sa online nga pagkuha sang exam to those who are processing sa driver's license. Ano ini, sir? Requirement na subong ka ba magpa-renew ka sa lisensya mo sa LTO. Actually, ma-create ka account mo sa portal namon, public portal da. Pagka-create mo account, ang system ma-email sa imo. Okay. No? Instructionan ka nga ang imo account i-activate mo, ma-provide ka password. No? Pagkatapos yun kung nag-apply ka na renewal mo, kami account ka na sa amon sa LTO being permanent na, ma-instruct mong mag-renew ka ba, lisensya mo, ma-instruct ang system mo makuha ka sa ginatawag na CDE o Comprehensive Driver's Education. Ina nga facility matag sa imo sa mga 25 questions, answeran mo na siya. So kung ma-delay ka sa pag-answer, reset na lang, no? Kung hindi ka pasar, may passing manada nga points mo. Nabalaan mo man na, kay instruction lang man na. Kung makapasar ka, i-print mo na siya ang result sa CDA nga ginatawag. Yun ang CDA nga form na gini-print mo, tumatuod nga nakapasar ka, dalon mo na sa LTO, upod sang imo lisensya, upod sang imo medical certificate, kag maparinyo ka na ang imo lisensya mo ng procedure niya, bali. Online na examination niya or CDA nga tawag nga action art. So bali amo na sa sistema ang daw madula na siya. Do ginaplanuhan na madula, pero sa pamansag ko personal opinion 90% madula na bukara na nga issue dito sa Senate hearing gabay. Okay. Senator po nga siya mismo naka-observe mo guro report kilabot sa kay Senator po nga ina nga facility gina daway bala totally gina sunod kay ang nagakatabo bili actualmente ang iban nga tao nagakuha sang exam para sa licensee gid, no. Balin na nga reports kaya kay na balang man dito sa Mamaylan galing KTY kamay mo kay engrave siya sa system na mo namon. Dito sa Mamaylan bukod sa maistorya sa imo, way mataga sila nga daw compare, pero ang kalabanan dito nga kliyente namon gabay tapos mga nagadag sa tricycle daw, no. Yung mga medyo mambalita, medyo taga Ciudad Dibla, no, mga taga Candoni. Why kanina sila email account, no? correct. Sa tutuod ng Sugilano, no, yan kabalo na ng mag-create ka email, password, mga muna, client ID. So usually nga katabo nilatugyan nila na sa mga millennials, yung iban posible kabayad, no. Imbis nga ang purpose ng CDE na ikaw bilang driver ma-refresh ang imo knowledge ibalo sa mga traffic rules and regulations. Okay. Di sa mga questionnaires na ginatugyan mo man lang, no, ang iban may edad na realidad ba? So daw hindi siya ang purpose hindi ma-serve bala. Kag correct na may kun online na ngayon na makita kagid nga ay amo ikaw ginino amo ning itsura mo ikaw gining kakuha tituod pwede man niya tuod nga may ara sa mga kuha sang exam nga hindi man na mabalaan kung ikaw gitudo kung hindi sir mo, no. Video action art, no. Inang may ara naman kami di sa amon system na tawag facial recognition facility, no. Parehas na magkuha na written exam din sa license, no, convert ka lisensya mo from student permit into inantro, no. Makuha-exam dira na sa amon na tubangan computer gid ang sistema da is ikaw gid mismo ang sa tubangan sa computer kag hindi pwede nga iba ang magkuha para sa imo kay ang imo facial features na capture na sa system. Dira sa CDUI na yamo na nga safeguard. So bali in order nga madula ang negosyo sing ibanda nga mo ang naga-process
amo ni siya mga may pagbag-o gina-expect. Pero subong daw hindi pa man ni siya mag-start, no? Awal pa, pero ako niya panagupnop ya, actually personalmente, madula ginaguro kay bisan ako gani na ako personal hindi ko gawa pabor ba kay amo gani na ang nagatabo sa dalom. Anyway, diri sa aton sa Bacolod, sir, any changes da under leadership mo sa LTO, mga ginapatuman, mga ginahimo o subong ginahikot na sa office mo sa Bacolod, di sir? May ara, due tayo gawa, pero due tayo man lang action art mo kay na streamline naman yung share campus. Ang bus lang bala, due tayo lang gid actually. Nagdugang kami user, mga ang resulta niya sina, daw damo ng volume of transaction na process namon on the daily basis. Kag ay na-mention mo, action art, kung tubutan mo, i-announce ko nito yun. Yes, sir. Yes, sir. No? Sa subong setup sa LTO, kung ang ambalanta ang initial registration sa brand new motor vehicles, no? Hindi naman lipod sa tanan nga, ang tanan nga brand new motor vehicles diri sa Negros Occidental, Bacolod, pagka ipa-initial register mo siya, dito na idalon pa sa Iloilo sa regional office, action art, no? Ako, pagpungo ko request ko kay Director namon, Regional Director Eric Tabaldo, napunta niya, pwede man niya, sir, pwede tangan mga di facility, blao, nga makatigayon kami di rehistro sa mga brand new motor vehicles. Yung pangabudlayan ni Director, nakita niya man ang validity ng request mo, mas damo kiri sa atong brand new motor vehicles mo kumpara sa Iloilo. 60-40 pagani kung ang balon, no? 60% sa brand new diri sa aton across the region, no? So ang natabo action art, grant ang akong request ni Director ni support niya, nabaton ko sa last day lang gid ang official order halin sa amon ASEC, nagapanugot na sa LTO Bacolod pagpatigayon sang initial registration sang tanan nga brand new motor vehicle. So ang resulta, tanan nga motor vehicles, brand new motor o nano man, hindi na itabok sa Iloilo. Diri na siya Very LTO good. Bacolod. Oho. So nag-umpisa na siya sumungda sa office mo? Wala pa, nagkatigayon na kami sa mga survey equipment personnel, kag ang amon to facility sa Mansilingan, bali na namon, na survey na namon. Ang projected date ni Director is by November or early January, no, ma-operate na ang inatawag namon na NRU, New Registration Unit actually na. In fact, ang technical people, yung nagtawag sa akon man, makadto di sila sa October 15 nga date niyo para mag-actual survey mag-plastar sang unanong kinanglanon. So mayo galing nga balita ni kayo magamit ng Mansilingan area niyo? Full swing na kami to by mga Goro January next year, action art, global triple time kami to sa Mondelikoton, to paninlo, tanan, notification, tanan, security, mga manatay, plano ni Director Tabaldo sa turnover, ma-share gidi si Assistant Secretary Guadis namon, bago nga Secretary na mo. Ma-witness ang turnover, pupod dito sa isa man ka district office sa ibahay dito sa Panay. Okay. So bali ang facilities, by the way, anong update sa Mansilingan? Sir, bali ang building okay na ginya, equipments okay naman, bali ang may mga ginatapos na lang. Oo, ang pinaka-importante why kami to water supply action art, no? Ang katapusan nga requirement naging pangayo sang office of the building official natag na sang province, no? Ang last week lang, so gin-expect namon kagupod sa province, no? Provincial government ining ang occupancy permit this week na mahatag. So akong bagay, energize na kami to, mga kuryente na kami, mga putap na kami sa water pump na mga bagay laksan na damo pa actually. Okay. So at least no, ang nami isinikay kon magbalhin na dito mas hindi traffic, tapos at least dako ang area, no, may bulutangan na kamo sa mga madakpan yung gali, sir. Ay, tungtod si Sir Nats. Balikan ta sa aksonensya, no, kay mayo man niyo kay way labot gali sa mga baguhon. Ang good news pagid kun yo
registration sa mga new vehicle, hindi ka na kinanglanon magpailo-ilo kung maplastar na ni tanan ang gin-initiate, no? Kag ginpatigayon ni Sir na Renato Novero nga request, no? Kay tigiluyag siya na, sorry, ginautod ang linyata? Oo, okay. Anyway, ang sinar, tamo na ang latest. Amon sa dito sa Mansilingan, ang structure is, ako pa estimate 90% siya completed. I see. Sige. Anyway, sir, salamat gisa time. Pasensya gisa disturbo sa imo da sa karon nga aga. Hopefully nakadala kita information sa mga listening public. Salamat gid sir. Good morning. Galiwat, thank you, man. Ayos Ti ini nga mga pagbag-o part ini kikabalo katuod. Siling gani ni Madam may singway siling damo iban gani ginagamit na ginaya para nga mabayad kaya't ang gwa mo na to may fixer ang mga taga-bukid, sorry ti ako taga-bukid mong kawayan mo, pero kabalo katiway na to sila yung internet, may haraman data, pero yung iban hindi niya kabalo. Majority hindi wayas ang email account, hindi kabalo gani mag-ubra sina. Pero may handom ni sila nga magmaniho sa salakyan bisan solo service mo lang. Motorsiklo for that matter, makuha ka gid sa mga nagakaigo nga lisensya, no? Kay hindi man pwede mo kung halimbawa gamiton mo na kung diin ka kadto mag-travel ka para sa conveniente mo ba, hindi man pwede nga kuan mo kung kaisa ti bangod sa plete ni bisan nagtaas ang gasolina titinguha ka man gyapon nga may kaugalingon ka nga salakyan, no? Motor halimbawa. Kundi masunod ka sa proseso nga ginapatuman sa ahensya, mahimo ka man email account mo and all, pati sa online inang CDA nga ginambal ni Sir Kaina. No, antes ka ma-process ang imong driver's license, tiyan mo ning gwa niya ho. Ang iban na yati mangita man sang bangod sa advantage, ginagamit ini as advantage, nga bangod ka kaintindi sila di sila gaobra, no? Mapabayaron na lang, add-on na lang bayad ang naga-process ang ila sining nga mga lisensya. Tiyan mo na siguro nakitaan nga damo ang nagagamit for their own gain para sa ila iyang personal na nga intereses, may income pa sila. Amo na ang reason kung nga mo ni ang pagabaguhon. May mga sistema nga ginbag-o. Ang nami pagidsubong ang update siling sang LTO Bacolod. May aragali di sila no? Para naman sa pag-register sa mga bagong salakyan, motorman o salakyan, nga sang una dito ni siya gina-process sa LTO Regional Office, matabok ka pa sa Iloilo City. Ang latest subong ginatagan na sila, may hara na sang green light, kag ang matabo sini mga ka-aksyon, gati mga facilities na kinanglanon, ilan ni nga ipatigayon, no? Kag daw gina-process naman gani. And then lately, or later on, tidri na pwede na sa aton sa Bacolod City. I understand sa iban ko ng mga LT offices, amo maning, abot ko nag-request man ni sila. Bandayan ta na, no? Ang mga developments ni. Ang LTO, isa ni siyang mga opisina, kabalo ka kadadlaw ng mudamo sa mga nag-process no? Damo-damo ang nag-process. Galing kiti dito sa national ko, isang nasawayan ko malang sa LTO mo niyo, halin sa plaka, mabakal ka sa motor, bisan motorsiklo lang, kadugay gani may isyong imo plaka mo, buti kadugay ginaobrahon niya, di na ginapaobra ang mga plaka sa motor ni, dito man sa national kung kaisa ang may delay, no? Sa mga pag-release siniti, kung kaisa, diri sa aton ang mga aras sa probinsya, sa mga provinces, amoy ang nagasuprer o nagasakripisyo bangod sa kabundol dito sa bahin sang LTO office. Now, although nga online na mo,
Sa totoo lang, because of the advance ng technology, ang system sumong online, amo na nga pwede ka makaparinyo. Halimbawa, diri ka nagkuha sa una sa driver's license mo sa Bacolod. Kung mag-renew ka, pwede na sa iban nga mga banwa kag syudad within diri sa kuan mo. Sa Negros, pwede na actually kati ang system nila ara man na online na sila kag makita man na nagyapon, pwede na makaparenew kasi iban mga areas. Amo na siyang advance ng technology nga mabulig. Galing kay ang bangon man sang teknolohiya, kung kaisang ginagamit niya sang iban, para man sa intereses nila, kag para man sa ila personal iya nga pamintaha. Ang LTO actually magkolekta ni sila sang kundi may dinakpanay, may mga balayran and all, may mga penalties because of the traffic regulation. Actually, collecting agency lang ni siya sa gobyerno. Ang kwarta nga makolektan lang, amo na ginapasa kung isa sa DPWH, nga amo nang nagpatigayon sa mga program and projects, ipasulod sa kaban sa gobyerno, pero hindi malikawan, kasi may gagatintar kung kaisa nga mga empleyado daya agon nga magbaton sa pila ka maginahatag sila gina-offer sa mga nag-process dira arin sa registration pagkatapos sa driver's license agon man nga maghapos ang proseso. Tigaling tiya mo na ang mga kabudlayan kung paano mo na baguhon nga sistema kag madula ina nga sahi isang ginahimo, no? I think inaiya ko na gini nangin perennial problem not only in the LTO, in other government agencies, damo man katabo sila nga muna. In other words, ang fixed pudlay dulaon. Rolando De Leon may aga, kay John Leo Ocora, kag Ruby Jane De La Paz, Athena Miran, imo ni gali account. Siling niya, subong wala pa plaka sang motor ko, 5 na katuig. Ato ko no sa Iloilo, tiyan mo na siya, kabay papaagi sini, may ara sang bag-o nga mga kwan, nga mga equipments na, kag kung masaylo na dito sa Mansilingan area ho, ti mabakanti, matawhay na daang, kita nyo man ang sitwasyon sa traffic na sa LTO office. Amo na siling kugar dinakpanay sila illegal parking and all pero diraw sa LTO office at tubang da kung kaisa portik damo da pasaway nga naga double parking. Oh, debla. Ti pero kung masaylo ni ang iya sang LTO Bacolod sa area sa Mansilingan, lapad na tuya. No, I think ang matawhay, no? May lugar gid sila to. Ti kabay pa no nga sa pag kumpleto sa makinanglanon, hopefully, kung hindi matigayon sa nabilin na third quarter this year, by year 2023, kabay pa makasaylo na sila sa bagong facilities dito. No? Pinanaga porsyentong nabilin ko nga maginatapos, and then, mag-operate na ang LTO halin diri sa may area sang within the city, ngari ginabla sa sentro di tisay luhon dito sa area sang barangay Mansilingan. Ti medyo layo-layo pa gani nakahalin sa Mansilingan na hindi na sa proper dito na sa Guaan niya dapit pero mas hapos, no? Layo katuan mo pero mas lapad, mas komportable ito kag ti facility may utilize gid at least basi kung komportable na dito magkadto nga may malapad nga area, lugar para sa tanan, no? Halin sa mga LTO personnel kag sa mga ila kliyente nga maga-process sa LTO Bacolod mga ka-aksyon. Jutay naman lang ko na, daw ginatapos naman lang no? Bantayan ta na. Sige, kay Jory Montiliano, Barangay Vista Alegre siya, si Yap no morning dira liwat sa taga Kalumpang, sa kay Toto Rosendo and the rest sa mga paryente naton Ahita family dira sa Kalumpang, no? Michael Singo Lamain, araman kag si Saijin Disendario. Thank you gid for listening karon nga aga, no? Salamat ki sa inyo
kay Justin Harmonilia kag Yakcher or Od Narif bok budlay sang Fernando actually ginbaliskan mo Rodora Syuko kag John Banning Borja. Thank you man for listening. Damo ga padala kay inadi temprano pang iban. Jilin Gabilo, Rosan de la Cruz kag Marivic Gigan Talavera, Gloria Jaime kag Ter Ros Pasia Plajero, Madam Humalumina, Elmer Libuon, ang tanan ng mga miyembro sang ERB Fans Club kag OTTG members. Oy, ginapabalo gali basi kung sino bala ang nadulaan o nalimtan nyo ang inyo laptop sa salakyan, may biyahe punta Taytay nga ruta, coordinate ka mo di sa ako, naka-facilitate ta, may nagpabalo di nga toto ang imo laptop, no? Kag at least ang presidente ginila mismo o ang ila chairman mismo sang transport organization ang nagpabalo diri. So kung may ara kamo dira kilala, himata or inyo mismo laptop nga nabilin sa Punta Taytay nga ruta, pwede ka mo makakontak sa Aksyon Radio Bacolod. Di kay buligan ta kamo nga kuha didto kaayo nga driver, no? Kay at least gin-secure nila, gin-turnover nila sa ila sining nga opisyal kag para mabalik no sa natungdan nga tag-iya. So pwede ka mo ka-coordinate sa aton di kay buligan ta kamo nga babalik ang inyo nabilin sa salakyan sa Punta Taytay nga di Pasay. Laptop ini hindi ko lang pag-i-mention kung anong kabugusan para at least mabalaan ta kung ikaw gid ang matutuod nga nadulaan o kung nabilin ang imo sining laptop sa di Pasay nga salakyan. Alas 9:24. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa
atipan sang ako mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat natin sa PN nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa Kaya nagkikita tiyempo ha sa naging agaw pa mensahe diho kay Inday Blaza, Biboy Batulan del Rosario kag Alfredo Cerilia, Joven Stanislao, morning lang sa inyo salamat gid sa pag-monitor. Kaya natagaling panahon na kay Raymond Wen Dicio kag Claire Taruballes Libron. Morning man, thank you for listening. Hotline! With Aksyon, Henry Espulgar sa technical side, backup sa Aksyon JM Baikin, kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Number 1 Manila,